Sa Good Vibes, Victoria City nangin Grand Slam champion sa Best of Festival Dances sa Panaad sa Negros. La Castellana naman ang nangin kampiyon sa municipal category. May report si Romeo Subaldo. Congratulations to the city of Silaban! Nagtinumbo-tumbo sang kalipay sanday Victoria City Mayor Javi Benitez kag ang mga dancers kag mga opisyales sang Victoria City sang mabatian nga first runner-up ang isa sa mga pinakamabakod nila nga contender sa Best of Festival Dances nga Silay City. Sa ikatatlo nga sunod-sunod nga tuig, nangin kampiyon ang Victoria City sa city category. Nangin maduagon kag ingrande ang performance sang Sidlak Kadalag-an Festival Dancers. Kag sa kada pasabog, nagahinugyaw ang mga tumalan-aw. Naging first runner-up ang Silay, second runner-up ang San Carlos, third runner-up ang Bago, kag fourth runner-up ang Cadiz City. Tanan-tanan nga dancers, all out ang performances nga naghatag dungog sa ila tagsa ka LGU. Sa municipal category naman, nangin kampiyon ang world-renowned Bailes de Luces sang La Castellana. First runner-up ang Manapla, second runner-up ang Calatrava, third runner-up ang Murcia, kag fourth runner-up ang Don Salvador Benedicto. Ini ang embokada sang isa ka semana nga Panaad sa Negros Festival, kag ginabulubanta nga yara sa 18,000 ang yara sa Panaad Park Stadium sang kagab-i para sa una nga gab-i sa Festival of Festivals. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Victoriahanon.